ang aton kaluwasan, ang kamatuoran, ang maayong balita, ang paglaom upod kay Kristo. Ang kabuhi ko ay kagamo, sang ikaw ang kilala ko. Naglino tiki pusoon ko, kay nakita kong kagamhanan mo. Okay, sa siningarion, magkapadayon kita sa atong pagtuon. Kag atong pagtuunan karon makita sa or mabasa naton siya sa Juan kapitulo 15 bersikulo 7 nga nagasiling. Kung ang akon pulong magpabilin sa inyo, kag kamo sa akon. Pangayo kamo sang bisan anong buot ninyo or luyag ninyo, kay igahatag ko ina sa inyo. Okay, manami gid nga pulong, no? Ano siya? Kung sa Tagalog pa siguro ang siling niya naghambal siya. Kung ang aking salita ay mananatili sa inyo at kayo rin sa akin, humingi kayo ng kahit anong gusto ninyo at ibibigay ko sa inyo. Kabay pa ngayon, sakto lang ginang ako translation sa Tagalog, hindi ka rin. But we hope nga malipayon kita sa sining adlaw. Kaya nahibalo naton. Madamo kita sa ginapangayo, madamo kita sa gusto maangkon sa atong kabuhi. But first, kita biyan, klaruhon mo, dapat una mo ang kunon. Ang pinaka-the best mo nga ang kunon. Kag pangayoon, gid, ang kaluwasan mo. Din mo na makita, din mo na makuha inang paglaom, diri lamang sa kay Kristo. So, ay ang title sa atong programa, ang paglaom kay Kristo. Abyan, or palangga, ang kabuhi naton may mga naglain-lain nga mga desire. May nagkalain-lain kita nga mga handom nga gusto maangkon sa aton kabuhi. Usually bala ang Ginoo naton, no, madumduman lang naton, like bala mahalin tulad ko ni siya or mahalin bawa ko ni siya sa isa ka sangay sa aton gobyerno or ahensya sa aton gobyerno nga DSWD. Madumduman tala ang Ginoo ta once nga may kinanglan kita, once nga may ara kita sa ital-ital, ara kita sa mga bagay-bagay nga or ara kita sa mga emergency nga case. Mula na pagdumdum to sa Ginoo, tawon na pagdumdum to palapit ta pagpanawag ta. Ba't di dapat ta imuon sa naton? Kundi nga kinahanglan tagid nga mangayo sa aton nga oras or manawag sa nga oras. Bisa sa aton pagkaon kinahanglan ta magpasalamat sa aton nga mga lalaktan, sa aton nga mga plano sa aton kabuhi, dapat aton na ang desire naton unahon tagid dapat ang Ginoo. Hindi ang kaugalingon nato nga desire bilang tawo. Hindi ang kaugalingon nato nga kagustuhan. Parehas man na bala mo pili sa partner mo. Hindi ka magpili nga without approval sa Ginoo. Mas nami gidya abyan, nami gidya palangga kung nagapili kita sang aton mga partner sa kabuhi nga may pagpanguna sang aton Ginoo. Example ko lang nga example, but agihatag ko lang nagaling example tungod nga mo nang dapat nagkakadapat nga once sa ulihin lang tawab lang iba nagkakatabo kaya nagkapadasod-aso sila, nagkapadasig-dasig sila pili nagkakatabo, nagkakagubang ina pangabuhi, nagkakaway sila, nagadugay, nagabulagay sila o nagahiwalay sila. Ba't ang Ginoo nato niya hindi amo sina? Ang Ginoo tayo hindi magpabaya sa aton. Kaya ba nila gani? Kung ang akon pulong magpabilin sa inyo kag kamo sa akon, pangayo kamo sa bisan ano nga buot ninyo or luyag ninyo, kay ihatag ko ina sa inyo. Amo nang Ginoo ta, tandaan ta mga abyan nga ang Ginoo ta yan DSWD nga once nga kinahanglan ta wala na magpalapit sa iya, nga once nga unara ta sa ita dita lang wala na magpanawag ta sa iya. Ang Ginoo ta is all knowing God. Ang Ginoo naton maalang nga Dios. Kung nga hindi siya maalam, wala ita niya tawo na himo ang tawo sa kalibutan, wala ita niya nakreate ang kalibutan kung wala siya. But God all-knowing best. All-knowing best para sa imo. Kung muna bala may isa ka kanta, nga example ko lang sa inyo, ang kanta bala nga, sa Jesus kahibalo, kundiin ako, kilala niya ngalan ko, kagtanan buhat ko. Amo na, bisan wala sa sekreto nga matago sa Ginoo. Bisan ano ka pa kalain, bisan ano ka pa kaayo nga tawo, kung bisan ano ka pa makasasala nga tawo, kita na sang Ginoo. Kilala yang ngalan mo, kilala yang ngalan ko, kilala yang ngalan natong tanan.
Okay. Ang Ginoo is mahapos palapitan. Mahapos siya palapitan. Mahapos siya pangayuan. Mahapos siya tawgon. But galing may mula na. Kung may pangayuan ka sa Ginoo, may ara siya 3 answers. 1. Yes. Ara dayon hatagin na sa imo kay tungod nga nakita ya, nga kinahanglanon mo na kag mas nagakinahanglan kasi ng abagay. Ikadua, wait. Hulat ka lang anay kay hindi ginahanglan tapos ang Ginoo kun bala deserving ka sa sinang abagay. And ang ikatatlo, no. Nga no. Tungod nakita sa Ginoo or nahibalaan sa Ginoo, hindi ka pa ready sa pagbaton sa sinang abagay. Mayara bala hambal nila bala. Ang masaligan nga tawo sa gamay nga butang, masaligan man siya sa dagko nga butang. Lantang una na sa Ginoo kung bala ikaw makakapagtiwalaan ka na tagaan niya sa sinang bagay or hindi, or masaligan ka ihan nga magtipig sa mga bagay-bagay nga na, especially sa atong pag-alagad sa iya, sa atong pagkilala sa iya sa simbahan. Ano ka lang ihan, you are only ayhan, listener ka lang ayhan, dila kay ihan sang bahin nga ginahimo sa Ginoo nga makatag kadayawan kag kahimayaan sa iya. Inang tiyon mo abyan, hindi lang sa nga tiyon nga ikaw lang nagakinahanglan, kundi ang Ginoo nagakinahanglan mo sa imo. Ganing way ka naliwan buluhaton, way ka liwan nga hulaton, way ka naliwan nga himuon sa kabuhi mo. Himo ang best nga mahimo mo sa Ginoo, kay ang Ginoo man ang magahimo sang best nga para sa imo. Tubtob naman sa liwat sa pagpalayag sang programa Ang Paglaom kay Kristo. Katahom sang kabuhi kunyara kay Kristo, puno sang kalipay ang tagipusoon mo. Ano man na problema ang masumalang mo, ang Ginoo magabuli sa imo abiyan ko. Isalig ang tanan sa Diyos nga gamhanan, ikaw iyang atipigan, hindi kanya pagbabayan. Itugyan sa iya ang tanan, abiyan. Ang tanan nga butang umalagi lang, pero kung ang kabuhi mo yara sa Ginoo, anuman na problema ang masumalang mo, ang Ginoo magabuli sa imo abiyan ko. Isalig ang tanan sa Diyos nga gamhanan, ikaw iyang atipigan, hindi kanya pagbabayan. Itugyan sa iya ang tanan, abiyan. Isalig ang tanan sa Diyos nga gamhanan, ikaw iyang atipigan, hindi kanya pagbabayan. Itugyan sa iya ang tanan, abiyan. Itugyan sa iya ang tanan, abiyan. Itugyan sa iya ang tanan, abiyan.